Iloilo City Government ginpangabay ang tatlo ka airlines nga untato ng international flights, partikular halin sa mga pungsod nga apektado sang nCoV padulong sa Calibo International Airport. Alkalde ginmanduan ang mga establishmento nga magpahamtang sang sanitizer. Yaring balita nga atong gintutukan. Nagpadala sang sulat si Mayor Jerry Tranyas sa tatlo kadalagko nga airline company agud hinyo na maini nga pauntaton ang mga flights halin sa Singapore kag mga pungsod nga apektado sang 2019 novel coronavirus padulong Calibo International Airport. Inibangod posible nga magakadto ang mga pasahero nga halin sa Aklan kag magpadulong sa syudad. Kung magginutok to sila sa Kalibo kag may mga masakit, why naman na sila kadtuan nga iban kun diri man Jackson sa aton. Samtang nagmando man ang alkalde sa mga establishmento kasubong sang department stores nga magpahamtang sang sanitizer agud may gamiton ang mga customer. Ginapakabait na sila nga may mga sanitizers man sila kagabon para mausar sa mga customers nila. Kita nyo bisan diri nga ni City Hall provide na ginaton. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.